Halin sa punerarya gindiretso sang pamilya sa patio para direkta na lang ilubong si Jomari Benitez, biktima sang pagkalutang sang ginatudlo 5 ka miyembro sang Communist Terrorist Groups o kon CPP-NPA sa atong Sabado sang gabi, Agosto 5 sa sitio Inarawis, Barangay Quintin Remo, Moises Padilla sa probinsya sang Negros Occidental. Suno kay alias Nene, otod sang biktima, wala sila sang mahimo kundi ipalubong na lang ang iya magulang kay pigado sila. Ang biktima nga si Jomari Benitez ginhagad nga istoryahon sang 5 ka suspect sa gwa sang ila balay kag didto ginlutang sang 4 ka beses nga mo ang gintunaan sang iya kamatayon. Suno kay Erlinda Benitez, iloy sang biktima, antes ginpatay ang iya bata nga si Jomari, nagdigamo pa ini kag nagsugba sang isda nga uga nga dala sang biktima kag ginpapanyapunan ang mga suspects kay kilala niya ang iban sini ila nga paryente. Wala pa gani maubos ang kanon sa Planganita, naguntat sila panyapon kag ginhagad si Jomari sa gwa sang balay kag ginpatay pinaagi sa paglutang. Suno pa sa Iloy nga ang iya bata nag-apply sang una bilang isa ka Citizens Geographical Unit o kon CAFGU, apang wala makapadayon bangod wala siya makakomply sang mga requirements. Nang hambal sa bata ko. Naluto ng kanon man. Hindi ko, luto na. Kanya, pagsugpao ka. Sugpao ka. Kay pakaon ko. Ginadudahan siya suno sa Iloy nga nagahatag sang impormasyon sa Philippine Army na tuhoy sa mga katapos ang CPP-NPA kag ginalantaw nga motibo sa pagpatay sa iya bata. At large ang 5 ka suspect nga ginkilala kay Rinaldo Catasio, Marlo Catasio, Rolando Juanetes, Carmelo Juanetes kag Jesus Molina, ginatudlo sang pulis nga katapos ang Communist Terrorist Groups o kon CPP-NPA. Ini si kabanderang Robert Pacardo, nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas, Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.